ginkalipay sang lokal nga transport sector ang panibagong nga rollback sa preso sang produktong petrolyo. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Raimundo Boyet Parco ng chairman sang Western Visayas Transport Cooperative, iagin pahayag nga nakibot gid ang mga ini sa halos malapit 20 pesos nga rollback sa preso sang diesel. Dugang pa sini nga makapian-pian na gid sa ilang mga rollback kag mahimo nga matamat ni nila biyahe ang halos tanan nila nga unit sang modernized jeepneys pananglitan nga magpadayon ng pagdubo sang preso sang langis. Sa karon na pisar sang rollback nagapanawagan gihapon ang mga nagabugos sang transport sector para sa ayuda halin sa gobyerno nga madugay na sa ilang nga ginpromesa apang hasta subong wala gihapon nagtupa. Nakibot kita kag ginapaabot na itong rollback is 8 pesos lang, no? Pero sa subong ang rollback sa gina-announce sa nga atong nga DOE sa secretary is 20 pesos sobra, no? So nalipay kita, no, kay subong simana sa kutani kako na hindi pagid masolbar kay mabuhinan ining diesel naton ay tendency nga sige ni pamuhi namon sa amon unit sa dala, no? Kag sa subong ka tawag sini maka bato-bato lang kita sini bisan 20 pesos lang at least dako nga buhin sa aton nga diesel kag nga paabot na nato nini nga fuel subsidy nung bagdungan ini tani. Nobody on si Mr. Raimundo Boyet Parco ng chairman sa Western Visayas Transport Cooperative.